Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Gabay sang imo pagpanglakaton, ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo, sang kabuhi, mga misteryo, sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo inisang epekto ilabi na sa palibot, kaangay na lang sang pagbago sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbago sang kalidad sang tubig, kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugiranon di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Kapoy na nga akong lawas kaguna-una. Apang hindi ako dapat nga maguntat. Kinahanglan nga matapos ko nining nasuguran ko ng eksperimento. Kagina, amang pagtukib sang bulong nga mangin panguntra sa makamamatay nga sakit nga kanser. Ako si Dr. Alvaro Roman. Kilala nga oncologist, kag medical researcher, kag scientist. Mas progresibo, kag madalom ang akon panaliksik tungod sa handom ko nga makakuha sang bulong nga makapatay sang cancer cells. Bisan ara na siya sa last stage, nga di na kinahanglan nga magpaidalom pa ang pasyente sa nanari-sari nga klase sang therapist. Kaginat, tungod sang isa kay hitabo, sang bata pa ako, nga hindi ko gid malimpatan. Hindi matuon ang ginasiling mga inalula. Hindi. Matuon ina, apo ko. Wala na si mama mo. Patay na siya. Wala niya malampuasan ang manatian niya nga kanser. Ma! Ma! Sugod santo, ginpanumpa ko sa kaugalingon ko nga mangin isa ka sikat nga doktor. Tingwahon ko nga mabuligan ang mga tao nga may mga kanser. Ilabi ng mga wala sang tuman nga kwarta, ago di sustiner sa medikasyon. Pagisakon, gusto ko mabuhinan ang kadumuon sa mga nagkalamatay sa balatian ngayon. Tungod sa kakulabos ang kwarta.
Apang hindi nangin madali para sa akon ang tanan. Tungod hindi gid man kami manggaranon. Apang ara sa gihapon sa kasing-kasing ko ang determinasyon. Wala sang bisan ano nga sahi sang kabudlay nga makaupang sa akon paglambot sang akon handom. Kag amo na ini subong. Subong. Maayo ng kahimtangan namon sa kabuhi. Natagan ko na sang kaugalingon nga negosyo si Papa. Subong. Halos diri na ako nagatinira sa akong laboratorio nga nahamtang diri sa basement sang balay. Kag gusto ko sa labing madali nga panahon matapos na ang akong eksperimento. Padayonon ko ang pagmix klase ng mga formula. Madali na lang ang gintalana nga panahon, Alvaro. May nabatihan ako nga tingog. Kag hinali lang nagpalanindog ang balahibo ko sa lawas. Mangin akon ka. Mangin akon ka, Alvaro. Madali na lang. Sino ka? Hinali na nga naghangin sa mabat ko. Nang nagkalabuka ang akong mga test tubes. Subong man ang akong mga instrumento diri sa laboratorio ko. Salamat. Nauyatan ko na yun ang bulutangan sa ginatupib ko mabulong. Kung wala, naula gid kong tani. Sa din balang tag-iyas ang among nga tingog. Hindi ko siya makita diri sa sulod sang lab. Hindi. Sa kristal nga dingding, may naglabay nga landong. Kadako. Kag may nagatiko-tiko nga sungay. Ara, nagatubang sa sakon. Kapula sa iya mga mata. Doon nagabaga. Nagatulok siya sa akon. Ato. Do kasubong sang balas nga ginpalit sang hangin ang amo nga landong. Kag hinali lang nga nagdasig ang pagkuba-kuba sang dugan ko. Do hindi ako makapati sa nakita ko. Hindi ko man pag-akuon. Apang duda ako nga may buot silingon ang amo nga landong. Madasig nga nagpanumbalik sa kaisipan ko ang hitabo. Pila ka tuig na ang nakaligad. Mig, sigurado ka? Nga amoy ning lugar sa ginasiling ni Master? Oo, Meg. Malayo gid lang siguro. Daw sa nawerduhan ako sa ideya ngayon, Mig. Meg, sa banta ko, ari na kita. Kaya to, kitaon ng dako nga balay. Pang tama na kadaan. Squad balay ni Count Dracula? Ay, sigurado ka nga, dira kita makadto, ha? Oo, dali na. Ato na si Gilbert, ha? Ay, Alvaro, dali na. Masunod kita kay Gilbert. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss.
Ari na kita sa tubang sa dako nga balay. Oo, matuod. Oh, hala. Nagbukas ang inali ang portahan. May lalaki nga medyo maedad na. Kag nagasuksok sang itom nga panapton, nga nakatindog sa pertahan. Maayo kay nakaabot ka mo. Dahil na, magsulod ka mo. Para makapahuway anay ka mo. Dali na kamo. Masulod kita. Oo. Magpungko lang kamo sa makadali. Makuha lang ako sa makaw ninyo. Kag mainom sa kusina. Nakaibalo ako nga ginauhaw kamo kag ginagutom na kamo. Kag pagkatapos ninyo kaon, amo ang pagkadto naton sa balay palangamuyuan. Kadamos ang tao diri sa ginasiling sang lalaki kayo. Nga balay palangamuyuan. Kakapoy. Apang wala kami sa may mahimo. Tungod bahin ini sang final initiation sang fraternity ginsugdan namon. Dagkadto kami diri. Tungod suno kay master. Diri namon makuha ang isa ka bagay nga magamit namon nga lucky charms sa pagtuon kaya sa pagkuha sang board exam. Kaghalos tanan kuno nga nangin member sang fraternity. Nangin top notchers sa board exam tungod sa lucky charm. Hoy, do sa kulto ining nasudlan naton, ha? Shhh! Ipusan eh. Ara ng lalaki nga nagdala sa aton diri. Nagkuha siya rin sa ginsudlan niya nga kwarto. Are, batunan ninyo ini. Totem? Oo. Kay pagbalik ninyo sa syudad, magabag-o ang inyo kabuhi. Sa pila ka adlaw kilalahon kamo sa propesyon nga ginsudlan ninyo. Salamat gid Manong. Madamo gid nga salamat Manong. Oh, hindi na kami magdugay, Manong. Kinanglan niya makabalik na kami dayon. Madali lang. Nganong? Kinanglan anay nga basbasan ko kamo nga apat. Para luwas kamo nga makabalik sa syudad. Hindi ini ang ginpakuha ko sa inyo. Master? Ano mong galingin pakuha mo sa amon, Master? Isa ka kristal nga pariho ang kolor sang inyo birthstone. Ang ginatumod ko nga lucky charm ninyo. Wala ko lang anay ginhambal sa inyo. Kay madulaan ini sang gahom. Ano? Kag kinahanglan nga kamo mismo ang makatukib sini. Kulang mo, paano ini karon, Master? Kaya wala na mo nakuha ang amo nga bagay? Hindi kamo mangin opisyal nga miyembro sang fraternity. Master? Let's see! Wala man galis ang pulos ang totem nga ini. Ang bagay dire. Ihaboy! Ginkapoy kami sang lakat. Agod na nga matuman ang ginsugo sa amon. Apang palpak man galing ginhatag sa amon. Buisit! Buisit! Aga na gali. Ang cellphone ko. Kuhaon ko.
Si Ricky ang nagapanawag eh. Hello, Ricky? Alvaro, nakabasa ka na bala sa pamantalaan subong nga aga? Wala pa. Bago pa lang gani ako nakabugtaw eh. Ginpokaw la ako sang tingog sa cellphone ko. Nga man? Ara ng lista sa mga nakapasar sa board exam, sa medical board exams. Kagkaibalo ka bala? Ara kita nga 3 sa top notcher. Yes! Ha! Top 5 kita! Makitay kita ha? Tawag ako si Gilbert. Maupot kita pangapi. Ano, hindi mapulong ang kalipay nga ginabatya ko subong. Amo man ako. Kag bisan wala naton makuha ang ginasiling sang master naton. Grabe man gihapon nga swerteng nag-abot sa aton. Aw matuod. Kag hinali ko lang nga nadumduman ang ginhambal sang tigulang nga to. Nga nag-abay-abay sa aton sa gikatuan naton nga lugar sadto. Nagsiling siya nga magabag-o ang kabuhi naton. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Magabian sa dagalinyo sa pagpamati ang batahumong sugpon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio! Bombo!